Bombo Business News. Apesar nga nag-estable na ang inflation sa Western Visayas ng nagligad nga bulan, nagnubo ang purchasing power sa Philippine Peso sa Philippine Statistics Authority Region 6. Sa interview sa Bombo Radio kay Miguel Gallego, Statistical Specialist 2 sa Philippine Statistics Authority Region 6, iagin pahayag nga ang piso sa 2018 may katumbas nga 81 centavos sang January 2023. Buot silingon, ang actual nga value sang 1,000 pesos ang Western Visayas sang 2018 ang yara na lamang sa 810 pesos sang bulan sang Enero. Bangod sini, gamay na lang ang mabakal sang buyer ukon mangita sang mas barato nga baligya. Ang balor sang piso sa itong 2018 is 1 peso, gitsa 1.00. Ang balor niya sa buong January is 0.81. Kung i-translate naton, 81 centavos lang siya or 0.81 peso. Ang ibakal mo sa naligad nga mga tiyempo, nga mga binulan, abe or naligad na tinuig, hindi mo na siya mabakal subong bulan sa pareho man nga kantidad, no? Kay bangod din na sa ato ng inflation. Si Miguel Gallego, Statistical Specialist 2. Samtang sa iban pa nga balita, good news sa mga motorista. Mangin happier pa ang inyong Valentine's Day. Inibagod nga may patigayon naman isa pa kahugdat sang oil price rollback subong nga semana. Ginabanta 2 pesos ang 39 centavos ang rollback sa kada litro sang diesel, 11 centavos per liter ang ibuin sa gasolina kag 2 pesos ang 37 centavos per liter sa kerosene. Ginalauman nga i-anunsyo ang actual rollback sa Lunes, Pebrero 13 kag ipatuman naman ina sa Martes, Pebrero 14. Bombo Foreign Exchange Update. Sa ato nga reference rate, 54 pesos and 42 centavos ang US dollar, 41 pesos and 30 centavos ang Singapore dollar, 6 pesos and 97 centavos ang Hong Kong dollar, 58 pesos and 80 centavos ang euro, 14 pesos and 59 centavos ang Saudi Rial, kag 66 pesos and 37 centavos ang British pound. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa presyo na kita sang gatong sa Distrito Sangharo. Sa Shell, 63 pesos and 95 centavos ang diesel, 68 pesos and 20 centavos ang regular gasoline, kag 68 pesos and 45 centavos ang premium gasoline. Sa Petron, 63 pesos and 85 centavos ang diesel, 67 pesos and 90 centavos ang regular gasoline, kag 68 pesos and 80 centavos ang premium gasoline. Sa Caltex, 63 pesos and 85 centavos ang diesel, 67 pesos and 80 centavos ang regular gasoline, kag 68 pesos and 70 centavos ang premium gasoline. Balita sa negosyo, ini si Bombo Jissa Padios para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank.